Alam mga kapuso, nagdamo na masobra na sa 6,000 kapuno sang lubing na tapikan sang Kokulisa. Sa probinsya sa Negros Occidental ang ginpaidalom sa pruning. Nakatutok kay Ling Pedreso. Nagapadayon subong ang pruning o kung pagpangutod sa mga dahon kag paklang sa mga puno sang lubing nga natapikan sang peste nga Kokulisa. Sa datos ng Office of the Provincial Agriculturist, naglabot na sa 6,000 ka mga puno sang lubi ang napaidalom sa pruning. May mga puno na nga ginbutangan sang predator o kung friendly insects nga pangkontra sa peste nga Kokulisa. Ang mga sobra na to, lapit na guro 200 ka mga trees dito ang ginrilisan sini para amo ang magbato no sa ginatawag naton nga Kokulisa. So amo ni sang biological control naton. Ginapadamo man ang ginakulture nga Kokulisap sa Biological Control Laboratory sa Barangay Mailum sa siyudad sang Bago, agud kanon sa mga predators. Samtang padayon ng rapid ground assessment ng probinsya, agud i-verify kung may iban pa nga LGUs nga dugang nga naapektuhan sang Kokulisa. May proseso man nga ginahimo agud makontrol ang paglapta sini. Nag-provide kita sang fund para nga magtapna sini paagi sa mechanical control. Sa karon siguro sang OPA nga may inisyal nga bulig nga ihatag sa mga apektado nga coconut farmers. Kasubong sang bugas o kung pagkaon nga pangpiyan-piyan sa nangin epekto sang Kokulisap sa ila palangabuhian. Upod Keruel Banggoy ay Lin Pedreso. One Western Visayas.